Educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Action Firing Line! Alas 6:54, Action Radio Philippines Standard Time. Mayong gabi naman bakulod kag Pilipinas. Isa naman ka panibagong edisyon sa inyo sa nga palatuntunan Action Firing Line. Ari kita sa Pizza 13 sa bulan sa Hunyo sa tuig 2022. Action Firing Line! Kamusta taran namon nga mga ka-aksyon, Luzon, Visayas kag Mindanao. Sa di man ka mga bahin sa kalibutan, welcome sa inyo sa nga palatuntunan. Lunes nga pagpangalagad naton sa gihapon inyo makaupod sa masobra 2 ka oras nga paghatag namon sa inyo sang mga balita. Basta serbisyo publiko ang paghahamalan. Action Marlon Hinuaya. Action Firing Line! Antes naton nga pagatutukan ang mga nagabalingaso nga mga balita, unahon naton hibalo kung ano bala ang lakat sang panahon. DYEZ Aksyon Radio sa Bacolod Weather Update. Hapon naton PDMPD, we have Action Gani Republic. Action Gani, mayong gabi, please come in. Aksyon Mar, mayong gabi sa aton mga listener. Sorry, lakat sa aton chimpo sini nga gabi, no? Lunes kita karon, Hunyo 13 tuig 2022. Reads of high pressure area ni siya. Nagahilob sa nasidlangan nga bahin sang Luzon, pero may residual ni siya nga epekto di sa aton. Mapaang aton palibot sa gihapon. Ang Metro Manila kag sa iban nga bahin sang aton pungsod, generally fair weather kag may pag-uum-guum lang ang kalangitan asa sa magalumon ang kahawaan. May dala lang siya na ligwin nga mga pagulan ukon pagpanag-uob nga tuga sang localized thunderstorms. Ang kabugusan sang aton kapungsuran na paidalom sa mahinay hasta sa may kasarangan nga huyop sang hangin. Magahalin ini sa direksyon na bagatnan na silangan pakadto na bagatnan aton mabatyagan sa kabugusan sang isla sang Negros. Kalmado ang aton baybayon, wala kita gale warning advisory nagapabilin sa gihapon ara sa makanay hasta sa kasarangan lamang ang pagduludapya sang balod sa aton baybayon sa probinsya may takos ini siya nga wave height 0.6 sa 2.1 metros ang aton nga astronomical tide. Mauna ang alas 5:52 sini nga hapon, no? 1.0 metro ang aton nga taob kag alauna 52 karon sa kagahon. 0.2 metro ang aton takos kanabawon kag alas 6:10 sini nga hapon nagtunod si haring adlaw magabutlak ini siya alas 5:25 buwas sa aga. Ari kita nagahampoy 25 hasta 32 sa gihapon. Degree Celsius o 67 hasta sa 89.6 degrees Fahrenheit. So muna lakat sa aton jib boss ining gabi Aksyon Mar. Salamat Action Gan. Sa balita, sa Action Firing Line. Gani Republika sa Provincial Disaster Management Program Division, mayong ato sa ding paaboton nga tiyempo subong gabi kag kabayunta nga tubtubwas nga adlaw mangin maayo lamang ang lakat sang panahon. Action Firing Line. Sa mga luyag magpadala sang ila sa nga mensahe, reaksyon, komento kag opinyon, pwede man nga inyo paamanan sang pagpulo panamyaw sa inyo sa nga mga kakilala, mga abyan, tupad balay, paryente, pamilya, kon pwede man pati ang inyo sa kaaway kon karibala. Action Firing
firing line. No problemo, always na welcome gid sa sari nga panatunturan. Ipadala lang sa ato sa nga live stream kung nagamonitor kamo sa amo sa nga Facebook live kag pwede man sa ato sa nga text hotline 0963-757-0874 sa liwat 0963-757-0874. Action firing line. Manabo-nabo sa nga mga balita nga nagsinigabong sa mga adlaw sa lokal, nasyonal pati sa iban nga pungsod ang mga balita nga nagapekto sa aton tanan. Magatalakay man kita sang mga isyu kag kontrobersiya nga nagalikop subong sa panggobyerno sang pungsod Pilipinas. Action firing line. Amo ni mga problema nga way lamang nagaputos kundi nagapalokdogid sa aton sa nga pungsod subong. Isa dari ang daw pinagusto na lamang nga sila kaay sa presyo sang gatong ho kag pati presyo sang balaklon. Action firing line. Ang panghahihay ni Lulo, ang panghahihay ni Lula, ni Tiyoy kag ni Tiyay sa hindi maintindihan nga gakatubo subong sa aton siri nga nasyon. Kung tani, ari na kita amat-amat nga nagabangon na, amat-amat na nga nagabalik sa normal ang sitwasyon ta subong matapos nagrinagaak ang halit sa nga COVID-19 nga pandemya. Pero imbes na magamat-amat kita bangon, subong ari daw amat-amat na magkitiya nga nagausmod bangod sa ginatawag nga domino effect sining sinakaay sa presyo sang petrolyo. Action firing line. Pero kita nga mga Filipino, mga kaaksyon, kilalang kilala kita bilang mga tinuga nga may mabakod nga banatyagon, maisog kita ya. Kag handa kita nga magsulay, handa kita nga magatubang sa anuman nga mga pagpanghangkat. Kita bilang mga Pinoy kag Pinaya, di ta dapat mag-surrender. Bato lang ta, sulong lang kita, o kon abante lamang kita sa anuman nga mga pagtilaw. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon radio. Action firing line. Bangod sini abantihan tara kag gratsadahon tara ang mga nagabalingaso nga mga balita. Antes ta tutukan ang balita lokal, unahon ta ang balita nasyonal. Sa balita pungsod nun mga kaaksyon ti ang balita nga permigid ginakaugtan sang tanan. Amo ning hugtanay pahada naman nga sitwasyon matabo sa aton ining sulumpaan nga pagsaka na naman sa presyo sang gatong. Masakit na sa bulsa, masakit pa sa banatyagon. Action firing line. Labi na sa mga motorista nga ti permi nagatughong sang gasolina, ang diesel, o kun ang kerosene. Ang makaluluoy kag nagalokdo subong sang asang epekto sini among mga operators kag mga drivers sa mga dipasahi nga salakyan halin sa tricycle, taxi, pakadto sa bus o kon bus kag PUJ pati gani pribado nga salakyan subong nagaguntuman. Action firing line. Ang makailinit subong bagod ang mga ara sa gobyerno, puro man lang wakal kag tikal, plastic, permi malang pasalig babatian tara, pasalig ang ginaobra as in daw, wala na gid sila sang may mahimo, waay na gid sila sang may madumduman nga pamaagi, nga mapunggan ining grabe nga sinakaay sa presyo sa gatong. Action firing line. Buwas nga adlaw, Martes, amo ning adlaw nga ginakainitan gid sang mga motorista. Kay are may gwapo-gwapo na naman nga anunsyo ang mga kumbuyhan sa langis May major hike na naman sa pump prices sang petroleum products. Action firing line. Ikaduwa ini nga sunod-sunod nga saka, second straight week of increases. Ang matabo sini sa presyo buwas nga adlaw, inisandig sa advisory ang Pilipinas Shell Petroleum Corporation. Muning una nga nag-anunsyo gino, subong palang adlaw nag-anunsyo na sila magkapasaka sa presyo sa gasolina by 2 peso at 15 centavo, sa diesel 4.40, sa kerosene 4.85. Action firing line.
Sa bahin naman sang clean fuel, amo man nga presyong ila sa nga ipasaka, way labot sa kerosene kamanting clean fuel, way na sila nagaprodukto sang kerosene. Alas 6 palabang buwas mga ka-aksyon, sa pagbugtaw ni Inday, sa pagbugtaw ni Toto, saka sa presyo sang gatong, sang Shell, ang ila sini nga atubangon. Action firing line. Ang clean fuel mga ka-aksyon na alas 8:01, ang sugod sa ila sining saka. Amo gid man ni permi ang orasan mo sang sinakaay ang clean fuel ya medyo ulo adlaw na sila. Ang rason sang saka siling diri sang Department of Energy Oil Industry Management Bureau, direktor nga si Reno Abad. Ining saka mga ka-aksyon may kangtan ani sa paghalog-halog gawa sa mga pagsulundan sa ginapatuman sadto nga lockdown didto sa pungsod sang China. Ano pagid? Ang European Union ban sa Russian oil imports. Kag ang summertime sa Northern Hemisphere countries halin Hunyo pakadto sa bulan sang Setyembre. Sang nagligad nga simana mga ka-aksyon, ginsilig di Abad nga ang tatlo ka mga nauna nga rollbacks sa preso sang gatong. Ang bangod sa damlaglang lockdown sa Beijing kag Shanghai dito sa pungsod China. Action firing line. Ang una nga saka nga ginatuwag man big time price hike dumduman nyo maniguro nagligad nga Martes ini siya. Gasolina 2.10 per liter, ang diesel 6.55 per liter, ang kerosene 5.45. Natabo ini sa nasalintara nagligad nga Martes Hunyo 7. Ang epekto sini subong partikular dito sa may Luzon, damo na to sa mga jeepney drivers ang naguntat na sa ilang sa nga pagbiyahe. Kag nangita na lamang sang lain nga obra ti siling ko gid mo giding dangatan ni. Mayaban choice alang-alaman na magsigisige dang driver biyahe nga di man sala ka batak gali sa ila sa ning arkila. Kung sigiho nilang biyahe mga ka-aksyon, ang ginabato nila nga plete halin sa mga pasahero nga nagasakay, husto lang itugong sang gatong. Action firing line. Ang bilin mga ka-aksyon kung hindi isa kagatos 50, kung kaisa nagaresto pa. Pag pulis balay, hoy-hoy ang pako Action! Radio! Ano ang paumpaw diri sa aton nga gobyerno? Siling sang LTFRB nagligad nga Sabado, may matabo nga tagtaganay. May roll out naman ikaduwa ini nga hugnat ang tawag second tranche 5 billion peso nga fuel subsidy program para sa mga drivers sang public utility vehicle, ang PUV, kag para sa mga operators. Action firing line. Ang siling sang LTFRB tinguwaan nila nga mahatag ini mga kaaksyon sa katapusan nga bahin sang subong nga bulan. Ti mang siling kita katapusan, aras katapusan nga semana pwede June 20 to 25, pwede 26 to 30. Kung hindi nila mahingagaw, subong nga bulan sang Hunyo ang pasalig sang LTFRB sa una nga bahin sa bulan sang Hulyo. Action firing line. Yari naman fuel subsidy. Okay gintani ni kay maka bulig-bulig ini mga ka-aksyon. Ina kon ginatagaan tanan. Kampiyon gintani ni kon ang pagpanagtag wala sang pinilian, kon POV drivers tanan nga apektado dapat hatagan. Sila man ni tanan ang nagakaapektuhan. Ti lingog-ngog na nga daan ang pinsar sang mga drivers kag mga operators. Dugangan pagid sang daw hindi maintindihan nga pagsulundan sa pagbaton sang sining fuel subsidy nga ni. Action firing line. Subong may ikaduwa na naman nga ginaasikaso, second tranche sa nasiling tara. Ang siling ni LTFRB Executive Director
tinakasyon. Ang ilang sa ding ahensya subong nagapreparar na sang mga dokumento para sugdan ang tagtaganay sang another 6,500 nga fuel subsidy for each POV sector beneficiary. Action firing line. Ang pamangkot de ano na tong natabo man? Ano tong natabo sa pagpanagtag sa una nga trans? Sining fuel subsidy. Di ba may una to? Nga ginpanagtag nga fuel subsidy. Damo na gid man ang nakabaton. 6,500 pesos nga kwarta nga ginahatag sa mga kwalipikado nga benepisyaryo. Te kon balikan naton ang datos sang gobyerno sa una nga trans mga kaaksyon, may sobra 337,000 ka mga POV driver beneficiaries. Amon ni kadamo ang mga POV drivers naton sa Pungsong Pilipinas. 377,000 ka mga POV driver beneficiaries. Sa first trans to amo to ang eligible nga magbaton sining fuel subsidy. Ti mayad man, kay natingwaan man sang LTFRB sa bulig sang Land Bank of the Philippines nga mapadasig-dasig ang mapanagtag bagod kun basihan naton ang palayag ni LTFRB Executive Director Tina Casyon nga as of last week bot silingon nagligad lang as manani. May ara na lamang 5,000. May 5,000 na lang anabilin sa 377,000 sobra. May 5,000 na lang ka mga beneficiaries ang wala pa makabaton sang first tranche sang fuel subsidy. Tisan o pa ninyo ihatag ni. Action firing line. Medyo okay man sa rasilin na kaya matindako maning mabulig sang 6,500 pesos mo. Pero ang pamangkot na mga ka-aksyon kung magsigi-sigi ini nga subsidy, o kung magsigi-sigi ang saka sa presyo sang gatong, masigi-sigi man ang hatagay sang subsidy. Action firing line. Base kung mag-abot mga ka-aksyon, mag-abot sa punto bla. Base kung mag-abot sa punto nga magsiling ang gobyerno, nga uwain na kami ni kwarta kay naubos na panagtag sa subsidiya, anong gwa sa mga drivers kag operators di? Plus, base kung manabutan pa, kag base matabo ini ginakahangawan, may statement to nagligad nga mga binulan na batian ko gidi. No? May isa to ka taga-gobyerno man nga nagsiling taga-DOE na to kundi ko magsala, no? Ka nagsiling sa nga may posibilidad nga magalabot iya sa kagatos kada litro ang presyo sang gatong. Action firing line. Di kon magdangat sa amo sa nga senaryo mga ka-aksyon, nga mag-isa kagatos kada litro ang presyo sang gatong, masarangan paihan sang gobyerno nga sige-sigihon ang tagtaganay sang fuel subsidy. Action firing line. Subong bisan mangkuton mong mga driver nga nagabiyahe subong, ang sabat nila ang kalabanan sabat na surrender na kami. Surrender na kami sa wala preno nga saka sa presyo sang petrolyo. Ang unod sang pinsar nila subong abinyon nano, di man tanan, no? Prong kalabanan, unod sang pinsar nila is abo na protesta, untat biyahe. Daw hindi na makaturungan para sa ila, kag daw waay na gina sang rason, ang kada simana nga saka o kon ang tawag sa mga oil companies di, hindi bang gani iya price hike kundi price adjustment pero kung basihan ta mo amo malang yapo na. Action firing line. Daw pariho lang na sang ginatawag nga kalbaryo ang ginapangatubang subong sa mga makaluluoy ta mga motorista mga drivers ta gaantos subong ang publiko gidya ang ginatawag nga domino effect sunod nga epekto sining saka sang gatong grabing epektos nimo halos tanan mga kaaksyon nga balaklon apektado ni. Action firing line. Ano pang pila ka mga domino effect? Nagasaka masubong ang presyo sang nagapanguna nga balaklon kag laban-laban kasi kon
matabo pila ka adlaw, bantayin nyo bla. Kasi kon masaka man ang pletihan. Action firing line. Dako ini nga hangkat sa mga manugsunod naton nga opisyal sa gobyerno ta. Sa Marcos administration kag sa mga nagdala na pa nga mga kandidato ang sitwasyon nga mga tubang subong sa Pilipinas. Dapat sa mga opisyal nato sa gobyerno likawan ang hala ka papugi points. Hindi ka mo maghala lang ka pa aircon da sa inyo opisina. Dapat bulig, hulag, gamita inyo poder. Plus importante gamiton nyo inyo utok. Pinsar sa pagpolitik kung ano ang pinakamaayong nga himuon agod ang epekto sa ding nagtinumpok na nga problema sa ato sa ding nasyon, mahatagan naton sang kasolbaran. Una sa balita. Una sa aksyon. Action firing line. 14 minutos na kaligad sa tak ng alas 7, Action Radio Philippines Standard Time. Ano pagkidibas sa nga balita sa bahin sang nasyonal? Are, may pungsod na. May pungsod na nga nakabatsyag sang kaluoy sa Pilipinas. Kon problema sa hindi maagwanta nga saka sa preso sang gatong ang atos sa nga hambalan. Ang gobyerno sang Russia nagsiling nga handa sila magbulig sa pungsod Pilipinas ang Russia kundi isa sang nasyon nga ginamenson perme nga among ginabasol di kun nga amo ning sila kaay sa preso sa gatong bagod sang away di sa tunga sang Russia kaga Ukraine. Pero ang Russia mga kaaksyon, ang gobyerno sa Russia nagpasalig nga mabulig sila sa Pilipinas para ma-address ang tuban kataas nga presyo sang gatong. Action firing line. Nano ini nga bulig? Ang nagsiling sa niya mga kaaksyon na mo si Russian Ambassador to the Philippines, Marat Pavlov. Man nag-courtesy call ni Sabo kay President-elect Bongbong Marcos Jr. dito sa ginatawag headquarters sa bahin sang Mandaluyong City. No? May recorded ko din nga nakuha sa statement ni Marat Pavlov mga kaaksyon o galing kay medyo hindi klaro bla ang iya sa ding palayag kay una bes naga-face mask siya kag di basta Russian gani mga kaaksyon medyo hindi klaro ang English pero okay lang no ang hambal niya di lipot pala ni sa press briefing biyar mityari sao. During the meeting we discussed this area of cooperation and we found out that in this turbulent period of our life the Russian Federation could extend its hand to help the Philippines in much needed oil, gas, and other sources of energies. Action firing line. Philippines lang ang na ano ko. Philippines lang por arigin hambal yawa. I repeat that in this turbulent period, we are ready to cooperate with the Filipino side and to extend our helping hands to satisfy the needs in sources of energy. Action firing line. We decided to continue our discussion a little bit further. Yan na. Ang LTFRB mga kaaksyon, una nga nag-aprobar sang pesong provisional fare hike, dugang sa kasapliti. Dito ya sa Metro Manila, no? Kag sa iban pa nga mga lugar, subong ang minimum fare sa public utility jeepneys dito sa Manila, Region 3, amaning Central Zone, Region 4 ang Calabar Zone. Ara sa 10 ka pesos. Lubot sa lingon, from 9 to 10 peso kay nagdugang pesos mo. Medyo hindi gid man bulubugat. Pesos lang mo. Pero nami kita ni kun way saka .
Mandamo sa mga transport organizations ang nagreklamo nga hindi gid man magwanta ni damo nga siya nagkaay sa presyo sang gatong mo. Nga ginabasol among natabo ang giyera sa Russia kag Ukraine. Action firing line. Ang balantayan diri sa ulihi kon malamang instead de gihapon ang supply sang public transport services. Hindi lang dito sa Manila kundi pati sa iban nga mga kaprobinsyahanon. Action firing line. Ti grabe na gid kataas sa saka sa presyo sang petrolyo bangod kon balikan naton ang presyo sa tuwig 2017. Ang diesel prices ara pa lang niya sa 28 pesos and 40 centavos to 34 pesos and 30 centavos per liter. Pero as of June 7, subong nga 2022, ang diesel 74 tubtub 87 80 ng kada litro. Action firing line. 5 katuig, no? 2017, 2022 kita subong. Okay lang tani ang pagsaka, tag isa lang ka bes, isak bulan. Oh. Masarang-sarangan ta pa na guro galing subong katabo ya kada Martes ga sakagid. Action firing line. Kung sa kilala ko pa, isa na lang subong ang way ga saka, no? Kag hindi kaya pwede magsaka. Siling ko ano ina? Siling yang puroy. Ang kasakang puroy way. Asa lang nasa hawak ang puroy ha? Action firing line. Kalau kadlawan talaga yung problema at puruti dapat aktuhan na niya sa aton gobyerno. Hindi pwede nga maghala kapawala na lang taga-gobyerno ta. No? Kung padalman tagid, why man na sila gabatsyag sang epekto kay nga aman ang ginagasto nila sa ila sining service vehicle, kwarta man na naton. Action firing line. Ay banda may mga gasoline allowance, may mga, di ba? Tikitas na loom diya mo nga nag-agrot sa epekto sining problema ni mga kakson. Action firing line. Ano pa di ba sining nga balita sa bahin sang national? Are, halin pa nagligad nga adlaw ni nga balita ang makakson nga kada check ko sang development la nagapang abaw gidako mo, ha? Isa ini kabalita nga ginastoryahan mo subong kon national ang paghambalan naton. Halin sang matabo ang ining insidente kag mag-viral sa social media ang recorded video o kon dashboard camera, dashcam. Adlaw-adlaw unod sa balita, adlaw-adlaw damo sa mga opinyon ang nagaginuwa di. Kabalo naman kabaguro kung anong ginatumod ko. Ako maduduman mo ninyo yadtong tag-iyablaw sang sports utility vehicle nga kasulumpaan no? Toyota RAV4. Nakitaan sa viral hit and run incident sa Mandaluyong City. Amo nang muno kung nagligad bla. What if kung waay di makuwaan sang recorded video sang dashcam mga kakson, why tiwas na rin kaso ni? Action firing line. Tikitang kita, klarong-klaro nagigani mo pa rin natabo ho. Katubdob ang drivers bong gapanago ya. Waya kita kay bagod ginasiling nga manggaran kag poderoso. Action firing line. Ginapatihan nga kwartahan. May kapit sa dalagko nga personalidad sa gobyerno. Nakasapding sa nagatabok nga security guard atong si Christian Joseph Floraldi bla. Nagatraffic balagkunta nito siya. Dito sa may Julia Vargas Avenue kaga St. Francis Gadalan pagkasapding tumba ang gwardya imbis nga manaog kag buligan po ang Bertoldo kag tunto ka driver pinaabanti ang salakyan linapakan sang guma ang tangkugo kag sang gwardya kag daway lang binayaan. Action firing line. May head injuries kag fracture ang ribs niya siri. Sang una nga pag viral sa ning balita ni way panagin palayag ang ngalan sang driver. Pero atong dumduman nyo atong lolo nga 80 or 70 years old plus nga nangawat lang sang paho. Ginkasuhan kagin priso. Action firing line.
Ining klarong-klaro na gidi nga hinimo yang krimen nga hungod gid niho. Ha? Una tinago pangalan ni bangod sa ginatuwag nga privacy. Pero subong ara naman ang ngalan niya. Ang balita subong adlaw makaksyon mo ni. Sa briefing matapos ang flag raising ceremony sa Campo Crame, ang bag-o kag maisog nga PNP Chief Officer in Charge nga si Lieutenant General Vicente Danao Jr. ang nanawagan sa LTO nga siling ni Danao i-revoke ang lisensya sa driver nga ang ngalan gumuba gid man si Jose San Vicente. Action firing line. Subong nga hapon ang LTO nagpalayag na yun. Batian nila siguro ang panawagan ni Danao. Tiyang LTO nagpalayag. Nga siling sa LTO na revoke na namon ang lisensya ni San Vicente. Magsiling kitang revocation sa driver's license. Ina nga driver, hindi na ina pwede makakuha sang bag-o nga lisensya maka-action. But silingon, hindi naman siya pwede nga magmaneho. Magluwas lamang kon mamaniho sa nga nago sa inang mangita sa pamaagi nga hindi sa maka-commit sa violation sa trapiko kusdalan. Ang pinaka-kampiyon pagid nga balita maka-aksyon nga tubtob subong, inang driver wala gihapon mag-ulpot, waay magpakita sa ato sa mga otoridad. Magluwas ni ginsnabya pa ang duha ka mga Shokos hearings nga gin-issue sa LTO. Ti kung sino man ang dalagko nga mga tao kung opisyal sa gobyerno may ara gid man o kung otoridad o kung poderoso nga nagakop-kop ka nagatago sa nga driver ne. Kabay pang hindi ka mamadalahig sa kaso. Balik sa palayag ni Danao. Ang siling ni Danao maka-aksyon ining driver ni nga si Mr. San Vicente hindi na dapat pagpasugtan nga makabaneho sang salakyan bangod delikado. Silingan nakabunggo na ng lapak pa. Action firing line. Ari pagid ang isa ka baskugan nga balita ho. Ang siling ni Danao nga sang ila ginusisa ang record ni San Vicente. May ara ang nagali na una nga kaso angot sa trapiko. Traffic infraction for reckless imprudence. Bauti no, may dugo gigali korkokok. Action firing line. Pinamangkot ni Danao ang suspect. Paagi sa iya sa ding pagpalayag sa publiko kainas Campo Crame. Ang siling ni Danao, pamangkot ni Danao sa siling driver ni, ano ka, adik? Action firing line. Ano ka, drug user? Nga hasta subong bay kagyapon magsungka sa mga otoridad, ano ka, adik? Kaya man siling ni Danao, kung tadlong lang ang utok o kung pinsar sa isa katawo, kita niya nga may nabungguan na siya, kag natumba, punduhan, kag panaugan, kag buligan yagid ina. Pero ang ginimo ni San Vicente, suno kay Danao, hungod, nga ginlapakan. Ote, hamba mangkot Danao, ano ka, adik? Kina-challenge kita, Mr. San Vicente. Ayaw mong sumurrender, tama. O isa lang sasabihin ko sa'yo, baka addict ka. Okay? O, ba't ayaw mong sumurrender? Because no person in his right senses will do that. Nakabangga ka na nga ng tao, imbes na hintuan mo, lalo mo pang sinagasaan. O, anong klaseng utak yan? O, di ba? Baka gumagamit ka, kaya ayaw mo sumurrender. Okay? Remember, the PNP already filed the case against you. Action firing line. Damo-damo sang violations nga nakomiter. Ining driver ni kon ako maglantaw. Una, pagbunggo, paglapak kag pagpabaya sa biktima, pagpalagyo kag pagpanago, hindi pagtambong sa mga hearings nga ginapatawag sa LTO, kag may ginpangdalahig pa dali nga mga security guard sa kaso, man ang gwardya sa subdivision nga ginapulian niya, way nagpasunod sa mga otoridad, kundi nang ilambos pa kasong gwardya niyo. Action firing line. Di ko mo private ang subdivision, tanan nga hindi taga-subdivision, di gid makasunod. Bisan otoridad pa,
kag may ginapangita nga suspitsado sa isa ka krimen, part sa ila sa investigation, kundi nahamal gid sa mga security guard na ginapangita nila o imbes tawhay taning obra nila sa bilang gwardya ho. Ti subong katol ang ulo nila kay pinasakaan sila sang kaso nga obstruction of justice. Action firing line. Simple lang gid tani ang ginaayo sang kapulisan diri mo kooperasyon sa ila ginahimo nga investigasyon. Ti kundi kalamihati gid. Oh. Ang driver naman sa SUV ara may kaso na nga ginulokdo. Frustrated murder kag abandoning the victim. Ti subong piho ko galalain ang pinsar sa ning driver ni gaya lingugog ning utok ya. Oh, daw kag tonya ni guro ang sikoy sa kahinulsol kag sa ulihi pilang kaadlaw basi magwa giban ni sa publiko, no? May lawyer, may abogado man eh. Kakadumdum ka mo nagligad to si Senador J.V. Ercito nagtanya ganito sang 50,000 ka pesos para nga ma-identify lang ang ngalan sa ning driver nga una, way pagin pagwa bangod sa ginatawag nga privacy. Una sa balita, una sa aksyon. Sundon tani maka-aksyon nga balita kay magahatag gini sang leksyon sa ibandera nga basta gani kaso kag basta gani makuhaan ka sang recorded video budlay lutsan. Action firing line. Sa iluwanta ang balita sa bahin sang lokal, diri kita sa lokal. Ang istorya sa saka sa preso sang gatong haling sa nasyonal papanaog kita diri sa lokal. May ginatawag nga driver's holiday nga patigayunon sa maabot nga Miyerkules, Hunyo 15. Action firing line. Ang Hunyo 15 abo ng pizza ginahulat sang kalabanan labi na sa may mga trabaho bangod basta gani pizza 15 swell day. Sweldo, pero sa sining nga adlaw maka-aksyon ang ginasiling nga driver's holiday pati gayunon ginkasugtan ini sang pila ka mga drivers ang POJ kag ginatos ka mga operators nga nakigbahin sa ginatuwag nga Unity Forum nagligad nga semana. Ano ang matabo sa driver's holiday nga ginatuwag? Simple lang, hindi magbiyahe pila ka mga driver. Tikong padalman naton, mo man ginatawag untat biyahe kung transport strike. Para iprotesta ang grabe kay hindi magwanta na gid nga sila kaay sa preso sang gatong. Anong luyag nga ipanubagan sa sining grupo ni magluwas sa fuel subsidy nga ginapabugal sa ato sa gobyerno subong pati ang tanong ang report ni Action Alvin Guava. Ano ba na ang luyag nga matabo? Sang grupo sa maabot nga Miyerkules, isa sa nagatiglawas sa grupo sa undok mga kaaksyon amo si Secretary General Diego Malacad Tutukanta Dugay-Dugay. Action firing line. Ano pa giniba sa nga balita pagkumbinser sa iban nga mga tawo sa Negros Occidental nga magpabakuna kontra COVID-19 problema gihapon sang gobyerno. Action firing line. Si Governor Bong Lacson basami nga nagasugilanon sa mga alkalde sang Banwa kag syudad. Ang rason kung nga adamo gyapon ang hindi luyag nga magpaturok bagod may ara gid. May ara gid nga way gyapon kapati sa epekto sa bakuna. Action firing line. Isa sa ganehemplo diri ni Lacson mga kaaksyon among gilugarya sa may San Carlos City ho. May mga religious groups didto habal di Lacson nga nagapanindugan kaya hindi gid magpabakuna. Sa bagay hindi taman na sila mapilit kay mantik kinamatarong nila na kay mantik waay kita sa kasuguan diri sa pungsod Pilipinas nga nagaobligar sa aton nga magpabakuna gid. Ano pa balang iban sa nga pamaagi sa ato sa gobyerno para malabot ang ginatarget nga kanamuon. Ang liwat nga pangabay sang gobernador sa aton pamatian ta ko may tiyempo plus ang ulihi nga resulta sa ginpatigayon nga provincial vaccination days man ang provincial vaccination days ginsugdan ani Hunyo 2 kag 3 ginpadayon Hunyo 9 kag 10 Webes kag Biyernes nimo ginahimo mga kaaksyon. Pila ba lang nagdugang nga nabakunahan kag pila pa ang aras sa target nga way pabalabot sa bakuna. Action firing line. Tamtang Dr. Desena magabiya na pero magapabiling gihapon ang serbisyo kag bulig sa gobyerno probinsyal. Malabig-lawig man ang pagpakalagad ni Dr. Desena dira sa may Provincial Government of Negros Occidental.
mga 38 ka tuig naman nga pagserbisyo niya no. So magabiya sa bagonti ma-retire pagod sa edad purti sa ikasarang pag-uyat sang iya nga posisyon niya kayang kaya gapon no ni Provincial Veterinarian Dr. Rinante Desena. Mas naglawig gini siya sa Provincial Veterinary nga talatapan. Nagdihon siya sang madabo-dabo nga programa nanging kabulig sang pila ka mga gobernador nga nag-analagi. Provincial Veterinarian Dr. Desena, tiyan mo niya ma-retire na sa until this month lang sa June. O galing kay magasaylo siya kay luyag ni Governor Bong Lacson nga kwaon siya bilang isa sa mga consultant. Consultant may kantanan sa food security. No? Sa food security. Importante ni maka-aksyon nga natawag nga food security. Action firing line. Isubong daan may kanukuno naman nga basikon mga tubang na magkita sa natawag nga food shortage. Sa panaabuton, baw kadelikado. Way na taklanon gali magamos ni. Ano pa gini ba sa nga balita mga kaaksyon masakit nga nagahalit kag nagapatay sa mga kasapatan ti magluwas sa ASF, magluwas sa African Swine Fever makaakson gina problema man naton subong ang avian influenza sa bantog nga tawag bird flu. Action firing line. Subong adlaw si Governor Bong Lacson na pagwa sang memorandum agod ipahanumdum sa mga lideres sang gobyerno sa kada badwa kag syudad diri sa Negros Occidental ang mga dapat himuon para mapunggan nga makasunod sa probinsya ang bird flu. Kag maprotektahan ta ang multi-billion peso nga poultry kag game fowl industry man damo managbulang diri sa Negros Occidental ang pinakabantog kag pinakakampiyon nga inagbulang nga manok halin diri sa Negros Occidental. Sang una, sang way pa nga Bible study si Manny Pacquiao. Diri sa kakwa manok sa Negros Occidental, digto sa gabakal manok sa tupad balay ko. Action firing line. Kita ko sa una sa Manny Pacquiao, ga short na nakaragakalo bure. Kusulikos Manny Pacquiao man no? Nabakal gali sa manok to sa manukan sa likod balay ko. Action firing line. Ato sang way pa to nga Bible study si Manny Pacquiao. Isubong si Manny laylo na sang yasining gawi no kay ginapipi sa permi ni Nanay Junisha. Action firing line. Ti poultry ka game fowl industry may memo ginpermahan si Governor Bong Lacson subong gid June 13. May mga mando nga nasaad ang gobernador sa memorandum. Ano ba lang dugang nga istorya sa likod sa niya makaakson? Ano ang dugang nga panaming sa ato sa di probinsya para mapabilin ang bansag nga Negros Occidental nga bird flu free province? Action firing line. Igasaysay sa aton dugay dugwaya ni Provincial Veterinarian Dr. Desena live sa sining nga palatuntunan. Las 7:36 Action Radio Philippine Standard Time saka sa bulunan nga sweldo sa mga empleyado subong nga Hunyo mabatsyaga na. Si Governor Bong Lacson nagsiling kinamatarong man sa mga employer nga mag-apilar apang ang pananawan sa gobernador nga ang Pilipinas sa mga pangatubang niya sa hindi basta-basta nga problema. Action firing line. Una sa balita. Una sa aksyon. 37 minutos nakaligad sa atak ng alas 7 Action Radio Philippine Standard Time. Pinalamang ato sa mga balita nga dapat natong sa nga pagatutukan sa siring Lunes nga edisyon sa inyo siring palatuntunan. Action firing line. Sanbay kay sa ato sa nga pagpanumalik hibaloon ta ang report ni Action na Alvin Grava ay kantaran sa ginasiling nga drivers holiday. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Okay, dari kita anay sa ato siring live stream. Okay, yak talis saraya gabanitor si Kurt Nathaniel de la Torre. Good evening, Action Namar, monitor lang Porok Dulunan, Hacienda, Guba Central.
Maaw salamat gid. Si Leah Younger Esquivel, good evening Action Marlon, Christine Menyes Villalobos, Milal Oligo, Live Body Cafe Highway, tango watching Action Marlon. Salamat gid. Tamiyaw, Ma'am Vanessa Star, Kagdok Matbeo, Jinky Dialagdo, Double Amar, Alex Monteza. Elvira Gilogo, okay, good evening. Thank you. Ana Sinuro, Bayong Gabi, taga ARB. Bayong Gabi, Lagran Halakalota, sa Pilar Compound, Halonggid. Si Toto Than, approve. Salamat Toto. Marino Travilla Catino, good evening. Risti Toto, okay. No to oil price hike. Oil deregulation law e basura, pahirap sa bayan. Ang manang singgitan kay parami ang bot, do bungol man gyapon ng aton gobyerno. Jovi Monares, good evening. Inday Plaza, Mayong Gabi. Di danger na masuper sa kapagid ang gas action mar. Kay diri sa Europe, up na lang. Wow! Sigay nila saka ni. Oh. Felizi Benzola, okay, approve. Georgia Gargasiran, Mayong Gabi Action Marlon. Roberto Hirapusco Caraballo, good evening Action Marlon. Dapat gid nga i-revoke ang driver's license kag pasakaan kaso. Amo to, revoke na to. Okay, sige. Okay, Bernardo Sarita Gabuan Sr. Mangkosaway na si Brian. Ako na mapungko dia. Joseph Pacifico, good evening Action Marlon, watching live from Sitio Ambacan. Please greet Villalba family, pamilya Jason, Joffel kag Roland. Thank you kid. Alright, balikan tanong dugay ang iban. Ang beach ang paborito nga katuan sa mga pamilya kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sang matahom nga mga litrato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo bala kamo nga ang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution? Sa pagtuon sa United Nations sa pag-abot sang 2050, ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastik ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kon ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa akong layi nga nag-regulate sa paggamit ng plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics. Sa mga nag-estar sa coastal areas, hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kon kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kung non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa isa lamang ka individual, isa ka grupo o kung sang gobyerno. Nagakinahanglan ini sang aksyon sang tanan para sa benepisyo sang karon kag sa masunod pa nga henerasyon. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwag nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rin ang nag-isang sa factor sa pagsaka ng sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para maligawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio,
importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sinig nga mga tawo. Madamo gid na salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila kung mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una,
Mag-set up sa workspace sa imong mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong mga trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong mga trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kon magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Henry Espolgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, kami diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo punan ng mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo nadulanon dramo diri sa aksyon si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Account ko ni Ang beach ang paborito nga katuan sa mga pamilya kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sang matahom nga mga literato nga may background nga beach ang aton mga social media.
Pero nakahibalo-bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution? Sa pagtuon sa United Nations, sa pag-abot sang 2050, ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kung ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban. Mansang pabuton kitang saka sa praso sang gatong buwas nga adlaw, kita ko di sa post action na Zell ang ulihi ning prasyo sang Caltex, ano pa di, iban pagig nga mga kabuyuhan sa langis dari sa may Bacolod City ho. Ang diesel 8028 ba waragul, no? Man uso di subong pag-post sa social media bla. Ining presyo sang gatong subong. Tugo na paanggid nila sa grado nga nakuha na nila sa elementarya. Action Firing Line. May ara post nga 90 97. Dito sa ibang nga lugar na iya, no? Pero may ara man post nga tag 7, 75, 78. Gin panggid las grado. Tindaris Bacolod sa nasilintara, Aryo, ang diesel ang diesel max 8028. Ang Blaze, planisa, di makitaon, Sa Caltex naman ang diesel pa ni 8028 man, baw. Ang silver 7810. Ang mayari man di 7885, no? 8239, ba mo ning presyo sa kada litros bong diho. Action Firing Line. Sa sudad sang Bacolod man sa kada saka sa presyo sang gatong, tatlo malandang major petroleum companies ang permi gina identify mo permi nga ginabunuhan. Kay manti tatlo malang ang mga major petroleum companies naton dari sa Pilipinas. Ining tatlo ka mga players ne sa market naga-capture sang 60.3% sa total demand sang nagligad ining 2015 mga ka-aksyon. Kadatos ni siya. Ti araman gyapon sila man gyapon ang binuslanayan niyo Petron Corporation, ang Philippine Shell Petroleum Corporation, ang Chevron Philippines, yung Chevron sa una mo ning Caltex, yung ibang nga mga minor oil players, Sea Oil Corporation, ang Phoenix Petroleum Philippines Incorporated, Uni Oil, PTT Philippine Corporation, Total, Eastern Petroleum, Petronas, Liquigas Philippine Corporation, Price Gas, South Pacific, daw di gid man niya bantugon nga mga oil companies. I-check ko sa action Alvin Graba kay may ara sa natalana. Check ta kung dayon na gid ang ginatuwag nga driver's holiday. No? Driver's holiday, anong matabo sino may untat biyahe nga matigayon? Action Firing Line. May ara sa transport strike nga matabo mga ka-aksyon. Ti ang mention do ring pizza. Modeng pizza modeng Miyerkules ti June 15 iniho. No, sa June 15. Opdan ay han ini sang majority nga transport groups dari sa Negros Occidental o kon sa sudad sa Bacolod. Action Firing Line. Ibalunta ang detalye sa nga balita sa report ni Action Alvin Grava na interview kay ang Ondok Secretary General nga si Diego Balacan. Action Alvin, mayong hapo, mayong gabi, please come Yes, Action Marlon Lauman sa maabot nga Miyerkules pag-umpisahan na sa mga drivers nga dipasahe nga sa sakyan diri sa syudad sa Bacolod kag iban pa nga lugar sa probinsya. Ang ining ginatawag nila nga driver's holiday. Ini Action Marlon kadungan sa nagapadayon
nga pagsaka sa presyo sang gatong. Sa diin ini ang kumpirmar man ni Undog Secretary General Diego Malacad ni after o kung matapos nga hisugtan sang pila ka mga drivers kag sa upodriya ang masobra 200 ka mga operators nga nagtambong sa ginatawag nila tinalikdan nga semana nga Unity Forum Action Marlon. Kag ini nagapahalupos nga hindi magbiyahe ang iban nga mga drivers an optional basis lang o galing Action Marlon. Sa diin iniya ang ining ginatawag man nila nga driver sa holiday tanda ini Action Marlon sang silent protest sa wala untat nga pagsaka sa presyo sang gatong. Now, dugang pagidiri ni Malacad, palaligban Action Marlon karon ining kung napalaligban sang mga driver ang ining ginatawag bala nilang domino effect o kung ang ining epekto sa presyo sang gatong kay sa dako ang ila sining palamangkutan Action Marlon mo kagbati man sa ila sining eksperyensya nga halos dutay na gid lamang ang take home pay, then how much more buwas nga adlaw base bala nga wala na bilin Action Marlon ang take home para sa ila sining tag sa ka mga pamilya inabangod hustuhan na lang gid nga itugong sa mga gasolinahan ang ginaganar sang mga driver. Techno Action Marlon kung lantaon ta sa ginpadala ni Action Zil in fact kagibisan gani dira sa Dalom Station bala sa Petron kag iban pa nga mga gasoline station ang bili sang gasolina rather sang crudo yara Action Marlon sa matubra 80 pesos. In fact, may ara man gani, ginatawag nila, may ara gani nga 80-57, may 81 na kada litro sang crudo. Then how much more buwas nga adlaw nga magasaka naman ini sa 4 pesos and 50 centavos kada litro. And so therefore, sunod diri kay Malacad, ang bili sang crudo gadalaga na sa 85 pesos kada litro. Then sa gasolina mas masaka pagidya Action Marlon kay sa diin sa karon ang ginakabalakan o kung nagakabalaka karon ang mga drivers bala kung may bilin pa nga ganar para sa ila sining pamilya o kung igahan ay para sa lamisa, pagkaon abi sa pamilya, kag amo ni ang dako nga palamangkotanan sa karon. And Dreaman Action Marlon, amo ni ang dili na nagtuhaw ang ginatawag nila nga drivers holiday. Base sa nahisugtan sa mga operators. Kay ban kunti may ara man mga operators bala Action Marlon nga nagasiling hindi sila dapat mag-absent o kung ma-absent dapat may relievo o galing ang natabo Action Marlon kay kumo sa padayon o nagapadayon yung pagsaka sa presyo sang gatong isan ang mga operators themselves nga nag-decide na o sige pwede hindi ka magkabiyahe kay this time kung madumduman mo mga previous to may mga drivers nga wala nagabiyahe nagareklamo ang mga operators pero this time ang core operators kag ang driver nag-isa o TCD, ARI. Drivers Holiday. Ang ining Drivers Holiday, tanda sang silent protest sang mga operators kag drivers na nagapadayon nga pagsaka sa presyo sang gatong. Kay man Action Marlon, actually, luyag man kuntani sang grupo sang sektor sang transportasyon nga magpasaka sa presyo sang pitihan. Ang problema ng ugaling Action Marlon, nagakatabo sulo kag base sa pahayag allegedly ni Diego Malacad nga ginabuli sila sang LTFRB Region 6 especially kung mag-renew man sila sang ila sininga prangkisa wala gina-renew Action Marlon kay ang gusto sang LTFRB Regional Office dapat tipo
punon ang tanan ng mga operators kag himuon ini nga kooperatiba kag magsunod sa luyag sang LTFRB na para ini sa Jeepney Modernization Program. Rason masunod siya ti mabudlay man ining katama. Amo ni ka-Action Marlon ang naging isa sa mga resulta sang ila sini nga mga sang inasod-asod nga mga meeting ang pagpangabay man sa mga kongresista sa bilog ng mga nga region o kuna sa bilog nga Negros Occidental, particularmente kay Bacolod City Lone District Congressman Greg Gasataya nga ipatawag ining si LTFRB Regional Director Osmeña. May panawagan man gani Action Marlon ang mga jeepney and operators sa nalakit na diriya ang panawagan man sa mga lideres sa sektor sa transportation like Malacad nga ang panawagan nila sa LGU Air Channel ang ining calamity fund nga kunti ang calamity fund normally kung may mga kalamidad di ka katabo pero karon Action Marlon ang calamity fund dapat may re-channel kag inaiya ihatag nga magaserbi ayuda para sa mga drivers paagi sa livelihood program agud maibitar ining ginasiling nila nga kapigadhon nga gina experience karon o gina batkag karon sang mga drivers. Ay LGU Action Ven nga ginapanawagan nila LGU man sang Negros Occidental or Bacolod lang. Duha Action Marlon diri sa Bacolod kag sulkuman iban nga mga LGU diri sa probinsya kay man mas apektado man ang probinsya Action Marlon actually paglabay naton kagina sa syudad sang Kabankalan may presyo man gani Marlon mapati ka sa hindi ang presyo kundi way panaya buwasa kundi subong pa lang na ara Action Marlon sa ang ilang krudo ara sa 83 may ara 84 mo man sa iban nga mga banwa kag Syudad Action Alvin, kung ano kataas ang presyo sang gatong diri sa gasoline stations Bacolod, moamo man sila to. San Carlos City nagligad, nakasiplat ko to nga moamo man mo. O gani man, makandala yung pertigidya kataas Action Mar. So, amo na ang nangin problema, kag isa sa mga problema karon sang pila ka mga sektor sang transportasyon. That is why niya nga kung maghahatag kunti may mga calamity fund dapat i-rechannel lang ani for the meantime taga-ani ang mga kuntagi sa ayuda or ano man yung mga livelihood program na ginakinanglan kay man hambal gani ni Diego Malacad Action Marlon ang iban nga mga drivers diri sa syudad sa Bacolod kag iban nga mga lugar sa probinsya kay komo masyado kataas ang presyo sang gatong. Number one diriya, way sila gabiyahe sa baydo, ang ginahimo nila sa karon sulod sa construction, ang ibang Action Marlon, kung anong expertise nila, halimbawa welder na sila danay, o kung iban pa. Ari Action Marlon, ang pahayag ni Diego Malacad. Kung na naibuan, kung na-implement na ang 450 to 650 nga sata, kaya ang among declaration po, effective was alas 10. Ginatugta na nga mag-driver sa lidyahason ng mga super, no? You were talking about driver's holiday. Anong butsing ganoon si Sir, kag saan o ini ma-take effect? Bali, ma-take effect siya sa Merkulis, no? Alas 10 ang aga. Pagpupod nila support sa ilang mga operator na ginaharasman sa subong. Pupod man na sa panawagan nila nga mag-iwat na sa driver sa lidya. Ang willing na niya, ang willing ang mag-usat biyahe. So kung silang kung hindi siya magbiyahe, wala siya sang sanction sa iyang operator, wala siya sang salakto nung absent without leave din ang ginatawag nila. Kasi prevent nato nang ilinaway sa dulit. So mo na ang esensya niya. Is it part sa ang protesta? Part nito sa protesta. Kaya magbiyahe ka subong, gusto magkakakamang from 4 o'clock sa aga until 8 p.m. sa gabi. Tapos nihatag mo malang mo income sa gasolinahan, paano ka na mabuhay ang imo pamilya? Patay-patay ka kapay para sa pamilya mo. Kami ganito po abra sa construction man. Construction na lang anay kayong iban sa Singapore Panagat, iban ka sideline sa tricycle. Iniya, i-implement na niya kada miyembro sang undok, sir, o kada mga driver? Inistoryahan na isang forum almost ang ginasipan naman sa mga 60 kada po mga operator. Dahil kasi nagsusunod
electric operator na puta ang magsiguro di 5 labor check sa sira at tapat nyo. Una na po anticipar na pagsikat ako ang operator sa driver nga nag-problema. That's why ginistoryahan na lang ang driver sa lidi. So may ba sila sumumula nag-biyahe, depende pa kita mas kumagsaka pag itong bilisang ruto. Tinuoy man sa mga pamilya sa driver sa operator. Ako na siguro istoryahan kung paano mapangayuan ang LGU. Kaya sa lamitining na tabo mo, hindi niya simple nga pandemic. Alamidad niya kapayang alarming yung pagsaka sa bilisang produkto. Sobra pa niya sa bagyo, sobra pa niya sa baha, o sobra pa niya sa unos. So dapat ang pramitisan, i-channel nila anay, kundi i-divert anay into livelihood sa aton ng mga driver sa mga operator natin. Aksyon na Marlon ang kabahin ginamang sa pahayag diri ni Diego Nakatmakon mo song pinagagagin buhian niya. Gani man. So, dayon na gani actual Alvin this coming Wednesday. Yes, aksyon na Marlon. Dayon ini. Drivers holiday. Kung intindihon ta, maamo man sang transport strike or untat biyahe. Galing gin isla lang drivers holiday muna siya. Balikan ta akson na dula siya. Akson Alvin, amo na basta mag after 10 minutes mo no, kadula gina siya no. Di na matingala nga to sa mga ka-aksyon na kay basta gani nautod akson Alvin. Ang pamangkot ko is ang drivers holiday amo man ni sa transport strike gyapon no. Yes, aksyon na Marlon. Untat biyahe lang gyapon. Kay kung sa pahayag man diri ni Diego Malacad, matabo diri isa ini ka silent protest sa nagapadayon nga pagsaka sa presyo sang gatong action Marlon. Sige. Alas ang oras ba way pa sila sang oras nga mention kung ano oras mo umpisa ang inang drivers holiday? Alas 10 ang aga sa Miyerkules Action Marlon. Subot silingon sa aga until 9:59 may biyahe pa. May biyahe pa. Amo ni mga balantayan action na Marlon. Kay man isa hini sa dako nga problema sunod diri kay Diego Malacad. Kay makon mo na iya nga ang hindi na magwanta nga pagsaka sa presyo sang gatong. Tatlo gani akson Alvin ka mga ka grupo amo ning Ondok, Stone kag Fibakda bali maupod gini tanan. Yes, action na Marlon. Pero in a conditional basis, optional ba action Marlon? Okay, why pilitay? Buting ganon, depende sa driver kung hindi sila mabiyahe o kung hindi ang iba niya, may posibilidad niya mauntat inabangon aksyon na Marlon sa nahisugtan o base sa nahisugtan sang drivers kag sang operators after sang ila sining Unity Forum kinadikdan nga si Man Action Marlon. Sige, bantayan ta aksyon Alvin kung ano mga resulta sa niya. Yes, aksyon na Marlon. Bandayan ta ang resulta ka maging epekto sining ginatawag nila nga drivers holiday. Reporter gikan sa patrol ini si Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa Aksyon Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Firing Line. Sang una basta gani may saka sa presyo sang gatong ang nagasunod dira maka-aksyon na panawagan saka sa plitihan, di ba? Aksyon Firing Line. Pero subong ho, nga bisan daw hindi na maisipan ang kanabuon sang saka sa presyo sang petrolyo nga ang adlaw nga pinakapaborito among Martes, buwas nga adlaw. Jutay lang sa mga transport group ang nagpetisyon mo nga magpasaka sang plete. Ina bangod sa nanway tuhay nila nga mga rasones. Tidre sa Negros Occidental kag Bacolod City ang singgitan sang pila ka mga grupo sang drivers kag operators sa public transportation. Tama na, sobra na ang saka sa presyo sang gatong. Pero may singgitan man sila, no? Nga no to fare hike. May rason mo sila galing hindi sila magupod sa panawagan nga saka sa plete kay kan ano to? Daw may ginabuli sila sa LTFRB. Ano ginakigan sila? Ginasita sila sa plastada man? Nakit-an Manila siguro nga once gani pasakaan ang plitihan. Ang apektado dari ang pamilya man sang drivers kag operators mismo
Di ba? Kaya nagaplite, nagasakay mo na sa salakyan mo. Action Firing Line. Ang balita pagid-angot sa mag-aksyon nga nagligad nga semana, ang Western Visayas Transport Cooperative ining WVTC nagpasaka ni sila sang petisyon. Petisyon nga pasakaan ang minimum fare sa public utility jeepneys PUJs sang 15 pesos. Action Firing Line. Tikon diri sa aton sa Bacolod ang kalabanan nga plete di pulo lang ka pesos. Tikon maaprobahan ini nga petisyon ni. Way kita kabalo kung anong matabo bala mangin 15 pesos man or kung maaprobahan ang petisyon bala tindugan gyapon sang transport groups diri sa Bacolod. Kaga Negros Occidental ang gila sa panindugan nga hindi magupod sa saka splite. Action Firing Line. Hulaton tari by June 15, Wednesday, Miyerkules, kung ano kadako sa porsyento nga mga drivers kag operators ang mag-upod sa ring tatlo ka mga dalagko nga mga transport groups diri sa probinsya, ang United Negros Drivers and Operators Center, ang sentrong samahan ng mga super at operators Negros kag Federation of Bacolod Drivers Association. Action Firing Line. Bantayan ta kung ano mga resulta sa ring drivers holiday kag kung anong sabat diri sa petisyon sang Western Visayas Transport Cooperative. Action Firing Line. Las 8:14 Action Radio Philippines Standard Time ining abahin. Dala sa aton sa kaluan sang Blue Terminal. Ang beach ang paborito nga katuan sa mga pamilya kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sing matahom nga mga literato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo-bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution? Sa pagtuon sa United Nations sa pag-abot sang 2050, ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastik ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kung ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa kung layi nga nag-regulate sa paggamit sang plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics. Sa mga nag-estar sa coastal areas, hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa Balikan tayo nga ito sining gabaritor sa live stream ho. Nagpadala sila sa dugang nga mensahe. Okay. Joseph Pacifico, good evening action na Marlon watching live. Sitio Ambacan, Great Villalba family, pamilya Jason Joffel, Kagarulan. Thank you, good. Imbong Dio Campo, Arisa Maaw, salamat. Paul Spot the Third watching, salamat. Diding Alohamiento. Mayong gabi. Okay, salamat Diding. Hobalumina, good evening. Inilaos, good evening, Action Mar, ari lang kami gihapon ni Nana Isabel, gabaritor diri sa may Victoria City, Negros Occidental, Rufino Ira Gabino, good evening, Action Marlon, watching Barangay Handumanan. Salvacion Abelio, ngayong gabi, Action Marlon, nagabaritor kami Himamaylan, mangkot lang din na si Action Brian Morden. Why ko na nabatian sa Action, gid kami kapamati. Okay, rasa sa iba na, no? Ara na sa iba si Action Brian, okay? Salamat kid. Salamat Salvacion Abelio. Thank you. Balikan ti aban dugay-dugay. Ang beach ang paborito nga katuan sa mga pamilya kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sing matahom nga mga literato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo-bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution? Sa pagtuon sa United Nations sa pag-abot sang 2050, ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastik ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang,
dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kon ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa akong lahi nga nag-regulate sa paggamit sang plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics. Sa mga nag-estar sa coastal areas, hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kon kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kung non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa isa lamang ka individual, isa ka grupo o kung sang gobyerno. Nagakinahanglan ini sang aksyon sang tanan para sa benepisyo sang karon kag sa masunod pa nga henerasyon. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga basuhan nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous range ang nag-subject sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners.
Sara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa action tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Good day everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sa sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sa abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo
Kaya tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio, kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Henry Espolgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo. Kung ano mga problema, ginatagaan niya gid sang solusyon. Kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya. Tanan kami dialos pwede sa pinilian. Kapin pa sa mga pandemic, ibang damo na dulanon drama diri sa action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapinag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni Ang beach ang paborito nga katuan sa mga pamilya kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sing batahom nga mga literato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo-bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution? Sa pagtuon sa United Nations sa pag-abot sang 2050, ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kung ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa kung layi nga nag-regulate sa paggamit ng plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics. Sa mga nag-estar sa coastal areas, hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kun kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kun non-profit organization nga nagahatag solusyon. Kadtuan kong balita mga ka-aksyon, angot ni sa memorandum nga gin-issue kay na ni Governor Bong Lacson. Memorandum ini nga nagapasangkad pa sang biosecurity measures sa poultry kag game fowl farms diri sa Negros Occidental. Man, sa Pilipinas, damo-damo na sang mga lugar ang nagaproblema subong kon avian influenza. Sa laktod nga tawag sa aton ding bird flu blang problema bla sa Luzon kag Mindanao ho. Damo-damo sa mga lugar to nga may declaration na sang outbreak sa ning bird flu ganito diri sa aton. Pasalamatan ta ato sa ning provincial government. Bakod may ara gidya sang measures nga ginapatigayon, no? Kag may ara gidya sang pasiguro nga hindi kanya makalusot di ang ini nga sahi sang masakit. Online sa firing line. Sa ato sa nga linya, makaupod naton Provincial Veterinarian Dr. Rinante de Sera. Doc, mayong gabi.
Yes, mayong gabi After Marlon, mayong gabi sa tanan naton nga mga listeners mga gabi. Yes, salamat gid Dok sa tiyempo ginatag diri sa aksyon na radyo Bacolod. Unahon ko lang ang memorandum nga permahan kay na ni Governor Bong Lacson. Pwede mo ta Dok masalsayan kung nanong kaon pansari. Well, ang memorandum sa aton pinalanggang gobernador ang pag-strengthen sang biosecurity sa probinsya, especially sa mga poultry farms tungod sa threat sa bird flu. So sa aton balan kang may kita ordinansa nga ginapatuman ang veterinary inspection kag ini farm registration. So, ang mga commercial farms rehistrado sa Provincial Vet Office base sa ordinansa. Okay. Kag para ma-trace naton kundi ng masakit na nagahalin, no? Ikaduha, kaya kita surveillance system nga ang manwa kaupod sa syudad nga may city veterinarian among ga-implementar, no? Sa mga provincial issuances kag sa mga national nga mga guidelines. Okay, go ahead, Doc. So, ang ikaduha mo na ang pag-report nila sa opisina sa provincial vet sa mga masakit kung may kalamatay o masakit para ma-examine sa aton laboratorio sa ato mga veterinarian. Kaya meron kita nga integrated laboratory dahil sa Panahad kag gina-complement sa mga veterinarian mid-tech kag may chemist kita dira. So ikatatlo mo na ang dumili anay no sa pagpasulod sa mga tao nga halin sa Luzon kag sa Mindanao na may mga cases ng bird flu. Kaya dapat maghalin sila sa Manila ng infected area, 3 days ka na mag-downtime. Hindi ka magsulod sa mga game crop farms. So, nakita mo naman ang dalagan sa paggulangay. So, di naman pwede makalapta ang virus. So, ginapakamayo sa atong gobernador na kaupod sa mga mayors nga ining industriya sa game fowl aton man hadungan kay kung may isa lang ka case sang bird flu hindi na wala na bulang kag wala na sang itlog sa layer naton nga programa. Okay. Kag ining sa broiler. So it is an 8 billion industry nga ginaproteksyonan sang stakeholders kag sang probinsya para ang aton food security ma-attain naton. Okay. Sige, ari dok nabutang diri sa una kay balaw registration sa tanan nga mga poultry kag game fowl farms diri sa Negros Occidental. Maparehistro gid sila sa Provincial Veterinary Office. Dapat obligado gid sila, Dok? Na mo na siya kay may ordinance sa kinasina nga ang farm dapat i-rehistro gid sa Provincial Vet Office. Kay ang purpose na kung magbaligya sila sang ilasapat ng ilang mga ready to fight, may mga permits na siya kag mga handlers. Kag na-check, kag na-ituan sa veterinary health certificate sa provincial vet. So, dapat may alapagin ng handler's license kag para ma-monitor, may access ang opisina sa pagsulod. Kag pag-issue sa quarantinas kung may mga daw kalamatay para hindi maglakta sa aton probinsya. Okay. Oo. Immediate reporting by farm owners sang unusual cases of poultry diseases. May ari gid man ni gakatabo dog. May mga unusual cases giman sa mga poultry diseases na. Yes, especially kay kadako sa aton industriya sa poultry. So number 1 kita sa improve ng mga manok. 5 million ng aton nga populasyon. Ang broiler, number 1 kita sa bilog ng Pilipinas man right now. So, damo kita ang mga
1% at least ang populasyon na kalamatay, i-report dapat na ang aton mga owners Okay. para mabutangan sa hustong diagnosis kag reportable ang tawag sa reportable disease Mhm. ining NCD, Newcastle disease, no? Ining bird flu ang mga reportable diseases nga ginamonitor sa gobyerno. Mhm. Okay, ining avian influenza o kung ginatawag nga bird flu, I don't know kung makalalaton man is tao, Doc? Yes, ining gaduging subong sa Luzon, kag sa Mindanao, it's 5-in-1 na siyang strain. Aha. So, ang may cases na kita sa tao na sa Amerika kag sa China. This ang tawag sila zoonotic disease, Aha. nga pwede malaton sa tao, kag pwede makalaton sa manok. So, that's why avian influenza. Mhm. So, HPAI tawag sila, highly pathogenic avian influenza. Oo. Ang it's 5-in-1. Aha. Sige. Bantayan tani, Doc, kag kabay pa nga mapabilin tani ang aton sa nga probinsya bilang ASF free province man ta, Doc, no? Yes, Aha. foot and mouth disease free, Yes. ASF free, kag bird flu free kita nga province. Yes, dapat gid mapabilin ta na, Doc, no? Anyway, Doc, arin na lang iulayhon ko. Confirm na ni by July 1, mabiya ka na bilang provincial veterinarian kag masaylo ka na bilang consultant ni Governor Bong Lacson. Well, amo na, may aktibo pa kita sa pagserbisyo sa probinsya. Mhm. So, kabahin pa kita sa Lacson administration sa pag-implementar sa food security program, no? Sa probinsya. So, buligan ta ang probinsya sa attain sining self-sufficiency sa pagkaon. Aha. Ay subong dako nga threat sa bilog nga kalibutan ang kulang, no? Yes. Sa pagkaon. So, Food amo na shortage. patuyuan sina Yes. sa aton pagbulig sa aton nga gobernador, sa aton administrator nga buligan naton ang probinsya. Aha. By the way, Doc, ano tuig ka nag-umpisa dara sa provincial government? Well, nagsugod kita sa 1984. Ano ako sa Department of Agriculture. Na-devolve kami sa province ang 1991. So sa probinsya, agad-agad naman kita mga 30 years, no? Mhm. So 38 years ka na nangakon nga serbisyo sa government. Ang ako nga total period nga na serbisyo sa gobyerno. Okay. Aha. May idea ka na by the way, ano yung pagkuha si imo, Doc, ka consultant, bali si Gov gid nga nagayo si imo. Well, sa amon nga istorya kag ning Tony Diaz, may kasugtanan nga may ara pa kita energy to serve. Mhm. So pag may direksyon pa man ang aton gobernador nga aton buligan, no? Paagi sa sinang capacity. Ang mabulig ta, especially ma-harmonize namon sa ang provincial agriculture office kalang vet sa pag-produce, no, sa mga pagkaon nga aton nga himuon nga self-sufficient ang probinsya. Okay. Aha. By idea ka na, Doc, kung sino ayahan na magabulo si imo sa PVO? Well, ang nag-propose sa kay Gov kay Tony Diaz na ang the most senior, si Dr. Placido Limana, ang pinapropose ko lang, no? So, sila na mag-decision sa mga bulo sa akon, no? Kay si Dr. Limana, isa man ka Master sa Public Administration, madugay naman na nagabulig sa pagpadlagan sa opisina bilang division head, no? Pagtubong chief sa Animal Health Division. Sige. Dr. Rinaldo de Sera, Doc, ma-congratulate ko si imo temprano pa, no? Kag good luck sa bag-o nga posisyon nga imo sa nga pag-auyatan. Anyway, Doc, thank you good. Thank you. Thank you. Salamat, kid.
Action Firing Line. Dr. Renante de Sena, mabiya na siya by June 30, July 1, maging consultant na siya. Consultant on food security ni Governor Bong Lacson. Nga, kinahanglan gid sa consultant ango sa food security nga aman. Ang agriculture group mga ka-aksyon may pandam. Posible, mag-experiensya sang kakulang sa pagkaon, ang food shortage nga ginasiling, hindi man lang sa Pilipinas kundi sa bugos sa kalibutan. Action Firing Line. Kaya si Presidente Rodrigo Duterte nagligad dumduman tani nga nag-aprobar ni siya sang nag-aprobar ni siya sang food security measures. Diba si kon padayonon man niya sang administrasyon ni Bongbong Marcos kamati kabudlay kon pagkulang ato sa nga pagkaon daw. Action Firing Line. Basi kon basi kon maggaliniw ang mga tao diri sponsor sa Pilipinas bla. Action Firing Line. Sige, ini nga bahin ang dala sa aton sa kaalwan sang DIF. Ang beach ang paborito nga katuan sa mga pamilya kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sing matahom nga mga literato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo-bala kamo nga ang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution sa pagtuon sa United Nations sa pag-abot sang 2050. Ginatan-aw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin. Balikan tayo ang nagpadala sang dugang mensahe mga ka-aksyon. Ho Palomina, good evening. Idilaos, okay, sige. Rufino Ira Gabino, si Idilaos, good evening. Kami na Nanay Isabel, Victoria Sirga Monitor, Rufino Ira Gabino, watching from Handomanan, Salvacion Abilio. Salamat kid. Okay. Ray Flores Baryoga, salamat. Thank you. Dina Roquero Habania, good evening. Shout out lang da sa Gatoslaw Candoni kay Sovencio Roquero, kay Raul Habania, Heidi Mitoy Bating, Dani Moliona. Good evening. Salamat. Thank you. Balik ta dugay-dugay. Ang beach ang paborito nga katuan sa mga pamilya kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sing matahom nga mga literato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo-bala kamo nga ang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution sa pagtuon sa United Nations sa pag-abot sang 2050. Ginatan-aw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kon ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa akong layi nga nag-regulate sa paggamit sang plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics sa mga nag-estar sa coastal areas. Hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kon kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kung non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa isa lamang ka individual, isa ka grupo o kung sang gobyerno. Nagakinahanglan ini sang aksyon sang tanan para sa benepisyo sang karon kag sa masunod pa nga henerasyon. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kay pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Hindi medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwat nga ng traffic to or ng-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang factor sa pagsaka at sining tubig sa subong.
Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanunggo nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang staff
drop kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini si Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Henry Espolgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinalanon sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanon dramo diri sa action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Account Tuni,
ang imo account, imo responsibilidad. #account ko ni. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. #account ko ni. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. #account ko ni. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Nagawunta ang balita halin sa Bacolod City Hall kasi Mayor Bing why sa nakitaan nga problema sa gintukod nga Truth Commission ni Mayor-elect Benitez samtang bitaw wala pa sang nabaton nga komunikasyon sa pangabay nga night market sa may dalan sang Bonifacio. Ang report ni Action Dale sa Bacolod City Hall. Action Dale, mayong gabi, please come in. Action Mar, wala nagakatublag si Bacolod Mayor Bing Leonardia sa gintukod ni Mayor-elect Albi Benitez nga Truth Commission nga mo ni siya ang po nga mag-aosisa sa mga transaksyones sa Leonardia administration sa mga ginapatuman nga proyekto, pinansyal nga aspeto sang syudad kag iban pa. Kahapon nga adlaw mo to ang unang media interview ni Bacolod Mayor Bing Leonardia sa pagkatapos sang Independence Day celebration sa may Bacolod Public Plaza kasunod nga natapos or nagwa ang resulta sang Mayo 9 nga election. Action Mar kag dito ginpamangkot sa natapos ang media angot sa reaksyon sang alkalde sa Truth Commission. Ginpahayag ni Mayor Bing nga ginatuman Action Mar sang iya sining administrasyon ang mga pulisa, mga patakaran kung ano man ang gina-require sang layi ilabi na sang Commission on Audit o COA. Ginpahayag man ni Mayor Bing at bilang isa ka politiko ini nga mabutang nagaka-misinterpret ginausar bilang witch hunting kag isa ka demolition job para kay na reaction Mar wala sang may ginatago ang iya sini nga administrasyon kag according sa iya wala sang problema bisan nga may Truth Commission nga gintukod ang masunod nga administrasyon. Aring tingog ni Bacolod Mayor Bing Leonardia. Our administration has always tried its best to follow rules. That has been my cardinal rule in my administration. So it means we follow what is required by law, what is required by COA in terms of accountability and all this. But of course, if you're a politician, it is common sense in politics that things like this can also be interpreted as witch hunting and demolition job. Hindi naman ta sina. But we have nothing to hide. So let it go where it may go. No problem with that. Action Mar, nabatian si Bacolod Mayor Bing Leonardia. Samtang sa bayan sa Bacolod Traffic Authority Office, sila ginaulat ang communication from Sangguniang Panglungsod. Kaya sunod Action Mar nga gin-refer sa ila nga maghimo sang recommendation kung bala tugutan ang pagpatigan sang night market. Dila sa may dalan Bonifacio, umpisa alas 4 sang hapon, tubtob alas 10 sang gabi. According sa sing spokesman nga si Sir Dennis Perma, premature pa nga magatag sang komento, tubtob nga mabato na nila ang mga official communication halin sa Sangguniang Panglungsod. Mga update, kabay tagikan sa Bacolod City Hall ang ka-action nyo. Action, Dale Salazar. Una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Salamat Action Dale. Mga balita gikan sa Bacolod City Hall. Dina Roquero Habania, shout out lang sa taga Gatuslaw Kanduni. Subvencio Roquero kag Raul Habania, Heidi Mitoy, Bating, Dani Moliona. Good evening. Action Firing Line. Las 9:01 sa Sining Amahin, magatakop naman temporaryo ang inyo sining palatuntunan. Action Firing Line, Monday edition, Lunes kita, June 13, 2022. Action at Patrol, las 9:30, top naman las 11 karon with Action Eric Magbanwa. Ako naman, Action Marlon Hinuvoya, nagabilin sang thank you for watching and thank you for listening. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod. Action Radio. Action Radio.